Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes, yari kita sa ika-16 na ang petsa sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon, no? Ti ang Aksyon no Radyo Bacolod, yari kita sa aton sining pangalagad edad nila, no? The 50 ano taga ni Action Hands na lipat ko 52 50 second 53 53 anniversary daw ga kalipatan ko do edad gid nila mo. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Hataganta karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Welcome diri sa Aksyon BBB karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ariyo manami man kay karon dugay-dugay madraw kita sa aton sining winner para sa sining nagapadayon nga dakop ka daog ka Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Nag-propose si Senator Raffy Tulfo nga may imponer nga tax on ukay-ukay imports mga kaaksyon, no? Na notisyan siguro do kada mo ukay-ukay, no? Do nagbalata lang mga ukay-ukay sa pungsod Pilipinas, not only sa Bacolod kundi sa bugos nga Pilipinas. Dire may propose dire si Senator Raffy Tulfo nga himuon legalize kag impose ang taxes sang ukay-ukay ining mga used clothing blani kag iban pa nga halin sa gwa sang pungsod mga kaaksyon. Ang commercial importation sang mga used clothing is not allowed under Republic Act 9 under Republic Act 9 number 4653 mga kaaksyon, no?
ti mayo man niya. Lantaon ta kung makaya ini sang ato sininga mga negosyante. Pero ti daw gamay man lang niguro. Kung may tax gidman nga iimponer sa mga ukay-ukay, mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta nga to sininga mga kaakson sa mga banwa kag syudad sang Negros Occidental sa mga kaakson aton dira. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag karakipman ang aton sining mga kaakson sa Oriental side. Subo-subo man toho kay may isa ka miyembro sang Regional Mobile Force Battalion nga ginetero way pagid makilala nino ang mga suspect nga naglutang mga kaakson sa isa ka miyembro sang Regional Mobile Force Battalion didto sa Bayawan City, Negros Oriental, mga kaakson. Subo-subo maning balita, no? Sige lang kay Chekon tay na karon dugay-dugay mga kaakson, no? Plus ang ining sa mga kaakson ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Clanin Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag karon nga udto pila ka mga bagay kag mga informasyon karon dugay-dugay aton hibaloon sa aton sining nga pagpangalagad. Pero ang syudad ta may install nga CCTV sa mga strategic areas, particularmente sa Central Market. Para kuno nga ma-monitor ang nagahaboy sang basura. Kaya hindi kuno marisimo. Ay, perti, no? Mayo manigani para matutukan sa aton sining nga syudad. Pero ti nagakinanglan gid lang butangan ta da CCTV. Ti may mga gwardya man na dapat ang gwardya within sa area siguro ti basi matap man lang galing kay ti lain man ang obra sa gwardya mo. Hindi man makatigayon nga hatag sila sang information kay lain man ang scope sang ilang duty. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa kinanda ko ang inyo sinikakson sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial si Aksyon na Marlon Hidovia. Ay karon nga agaman ho nagpatawag sang press conference si Valderrama sang SRA kag handa mag-resign kuno ini siya sa iya sining pwesto kung may mando halin kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, 4 ka mga CCTV gin-install sa Central Market para mamonitora ang naghahaboy sang basura. Kag sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eden Abuso, Police Station 2. May person of interest na sa pagpangawat sa salakyan sang isa ka pulis sa parking lot sang isa ka mall diri sa siyudad sang Bacolod. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon na John Diaz, ini may kang tanan sa police
patay, minor de edad pilason sa pagpangluthang sa Negros Oriental ho, muning sa Bayawan, Negros Oriental, mga kaaksyon. Duwa ka mga laki na kuhaan sang 100,000 pesos nga balor sang shabu sa syudad sang Victorias. Base karon may update man kita sining inkwentro dito sa Oriental naman no. Gina-check pa naton kung anong progress report sa Philippine Army, mga kaaksyon. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, budget nga ginalukar para sa mga preso. Wala nagbago umpisa sang tuig 2017. Kadugay nagkamahal pa sa gyapon, wala gyapon pagliwat ang budget no mo ang gyapon nga way mabatyagan sa mga personnel or mga opisyal sang BJMP ang ining pagpasaka man sang budget nila sini para sa mga preso niya. Kag sa balita naman sa Syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gote, binimay kang tanan sa sining ginaligar nga taga Syudad sang Cadiz lang lakpan dito sa Cebu, sa Toledo City, nakaligad nga adlaw nga na-recover ang kapin 7.5 milyones nga syabobla nakaagi man gali dakop sa drug operation sa Rakbanwa sang Sagay. Kaya sa balita kay Aksyon Nelson Patinio, sa area sang Calatrava, ikatatlong target sang ginalgar liquidation squad sang New People's Army nakaluwas sa Barangay Marcilo. Balita naman kay Aksyon VJ Apasible, sa Banwa sang Hinigaran, top 3 drug personality sa Amuga Banwa nga nadakpan sa isa ka drug buy-bust operation kahapon pasakaanak kaso subong adlaw. Kag sa balita nasyonal, mga kaaksyon, Press Secretary Trexie Cruz Angeles nagpositibo sa COVID-19. Presidente Marcos ginkonfirma ang appointment kay Domingo Panganiban bilang DA Undersecretary. Mga enrollees para sa school year 2022-2023 naglabot sa masobra 20 milyones, mga kaaksyon. Dinggi sa pungsod nagsaka pa sa 131%. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang, kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos mo like kag share, pwede ka nakapadala sang inyo sining mga mensahe. Okay, tirahon tana karon dugay-dugaya pag maka-time kita, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercial sa standby sa aton sining mga patrol unit reporters kay tirahon tana dugay-dugaya ang balita ninyo, mga kaaksyon. Daligid lang, standby mga kaaksyon, matagta pila ka mga commercial sa Anaya. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto, no? Malang pag-monitor sa kay Connie Laparan, Angela Gayondato Castillo, Rhea Miladio, Ana Sinoro, Mayla Pilor Primavera, Rochelle Folinso Susana, no?
Kag may lang nga pamati kay Lisa Monte Castro Narciso. Abot na si Lisa. Lisa Monte Castro Narciso. Kay dumunog abot na to siya from Dubai. No? Ayos, alakdan na ni Epes Villases. Salamat gid. Ryan Taga Mulila. And Boyko Saddam Hussein. Ay, pwerte si Boyko. Si Boyko Saddam Hussein. Bimbim Days, may lang pamati, or Dase, no? Bimbim Dase. Nelsie Realista, thank you so much, Nelsie. And Nida Paslon, Jima Tagwan, Angela Gayondato Castillo, Hernan Francisco, Leia Morales Berrida, sakay Rhea Miladio, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Conina Paran, Andy Saludares, Mark John Sereno, Jonalyn Ninyal Di Crepito, kag Rica Casipi, no? Thank you, Gida. Salamat, Gid. Kag kay Rose Guevara, kay Homawan Mary Grace, may lang pamati, no? Kag sa iban pa naton nga mga kakson, dali lang kay mang bukad ta dibi ba si Mayari di pa din kay Maribik Higan Talavera, Inting Biboso, kag 2 kilos, may lang pamati, no? Sa kay may mag-aso si Leon, silingyaga monitor kami diri sa Proctunay, Barangay Bata, Family Banagwa. Thank you so much, Gid. May mag-aso si Leon, no? Thank you, Gid. Siling ni Lisa Monte Castro, galisin siya subong. Okay. Sige. Thank you, Gid Lisa. Halong. Thank you, Gid. Iblin Tomakin Brosi, watching from Sipalay, no? Boyko Saddam Hussein, may lang pag-monitor sa silita sa Barangay Alihis. Patamyaw lang sa pamilya Boyko, kag sa pinalangga namon nga kapitan kay Cap Donny de la Viga, no? Boyko Saddam Hussein, salamat gid Ryan Taga Mulila, ga-monitor sila. Thank you gid Ryan. Evelyn, okay, dali lang. Kay Leah Bereda, Leah Morales Bereda, salamat gid watching live from Barangay 29, Bacolod City, no? Pa-shout out lang kay James Bisagas, happy 15th birthday today. And happy fiesta sa Banwa sang Manapla. Gani man, no? Ayo, salamat gid Madam Leia Morales Berida, no? Angela Gayondato, thank you gid sa Bangga Totong, 1 Barangay Felisa, no? Nida Paslon, salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda, pa shout out lang sa mga inablos siya sa Iloilo, si Nilo Onoli Olpenda kag sa iya pamilya. Always gid ga monitor, no? Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Okay, kay Connie Laparan, salamat gid pamilya Laparan, Labaniego, Torbela kag Isparesia, ang nagatamiyaw si Connie Laparan sang Pandanon DSB, no? Okay, Philip Liboon, salamat gid. Ay tax sa ukay-ukay, tax kapigado kag milyonaryo pareha lang. Dapat tagaan igtapangod ang wealth tax action rex. Gani man. Thank you gid. Salamat gid Sir Philip Liboon, Jolie Militado Patrimonio. Thank you gid Andy Saludares. Thank you gid sa Barangay Imets del Pilar, no? Tamiyaw lang upodya nga mga kagawad. Vargas, Janjan, Abdul, Bumbum, Tonyo, and Jojo, no? Jonalyn Di Crepito, may lang pagpamati. Jonalyn Ninyal Di Crepito, may lang pagpamati sa Yungon Valladolid kag Lager Di Kilia. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa serbisyo. Ayos, pabalik kita diri sa aton sining pangalaga Daxon Radio Philippine Standard Time las 12:07 ang aton oras mga kakson 12:07
ang ato sining nga oras kapanyaga na siguro no ang tanan-tanan sini kag ang iban wala pagidman no karon dugay-dugay pa siguro ang iban sir Ray Mayara ko karon draw sir no may isa ko na ka winner sir sa kopya mo na may isa ko log ta biser biser sa listahan kay mayari ko di mo mayara ko karon sa listahan ko mayari di mo. Check ba? Okay. Sige, karon lang na guro dugay-dugay. Preparar para ganar, no? Para sa dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Buto na rin ang nakaklaim ng ginlawag na Aksyon Dorel kay na nga winner naton sa Rolita, no? Taga Sunshine Purok Sunshine Barangay 36 lapit lang gali no taga Sunshine Village Sunshine Purok Sunshine Barangay 36 Bacolod City no. Congrats kay Rowena Escalante no. Rowena Escalante sang Sunshine Barangay 36 Bacolod City. Siya kay nang winner ta sining adlaw sang Martes mga kaakson. Sige karon lang dugay-dugay madro naman kita mga kaakson para sa second winner sa Dakop Ka, Daog Ka, Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Live extension coffee mix sanay kita, no? Kaya ang live na Eden Abuso sa patrol budget nga ginalukar para sa mga preso balaho wala nagbago si umpisa pa sa tuig 2017 ti 2022 na tasubong pero way kuno pagbago ay nano yari ang kaudan sang report tupod na kay Aksyon na Eden Abuso sa patrol Aksyon na din. Action Rex, wala sang pagbago ang budget nga ginalokar para sa mga persons deprived of liberty since 2017 pa ini Action Rex. Sunod kay Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6, yara sa yapon sa 70 pesos ang budget sang kada PDL sa ila pagkaon sa kada adlaw. So 3 times a day Action Rex, 70 pesos. Divide mo na sa 3, mga 23 or 24 pesos lang. Ambal ni Duhilio, 50 pesos na tani mo, ginhimo, 70 pesos. Ni Anay Presidente Rodrigo Duterte, sang 2017, apang tiginako ni Duhilio, nga hindi ini supisyente, ilabi na nga nagamahal na sa karon ang mga balaklon. Suno kay Duhilio Action Rex, dako ang mabulig sa mga nagabisita nga pamilya kag nagadala sang pagkaon para sa ila sini nga himata. Hambal ni Duhilio sa piyak nga limitado ang budget, ginasiguro naman sang food services sang BJMP nga makakaon ang tanan nga PDL sang ila rasyon sang pagkaon. Galing hindi lang ya buffet type Action Rex. Kung gusto mo pa magkaon liwat. Makakaon ka pa. Makakaon ka pa. Hindi ka na kaya kapalik. Pila ka da, magalo ko isa ka galo, kanon tapos sudan. Amo lang na i-action din mo. Correct. Wala na balik-balik Action Rex. Kasi hamak mo. Grabe man nga struggle sang food services kay sa BJMP man permi sa budgetanay kay ang PDL 70 pesos ang isa kada adlaw. Pila 70? 70 divided by 3. Tatlo pa nakakaon ang budget. Di mga 23, 24. Tag 23, 24. Ay 23.33 Action Rex mo. 24 amo na. Oo. Ano wing ma-imagine mo nga makaon nila sa 23 pesos nga budget kada isa. Ate, utan lang
ang utanan sa bumal. Mahal naman. Ay, grabe, Galing no? kasi, amo na Action Rex, ito yung iba, swerte da, nga ginabisitahan sa ila, sining nga pamilya, makaduhol sa mga ginagmay nga pagkaon, nga makabulig man sa mga kapian-piyan, dahil kay 3 times a day lang mo, ang mga in-betweens, may mga makabatsyag mo na sila sang gutom sa sulod, ay wala sila daan, may kinahimo man mayo dito sulod. Kung di bantayan na lang gina oras ang pagkaon, kaga perte padaan kainit, ang mga ginahatag ng mga tubig sa ila pamilya ka mga pagkaon, di ako gid ang mabulig Action Rex. Aring kabahin sa pagpahayag ni BJP spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio. Hindi na mapitukan ang aton ang jail operation sa pag-change sang administration with respect sa aton provisions sang food supplies o nursing naton sa aton mga jail facilities. Wala na koneksyon no sa pagbaylo sa aton administrasyon kay na provided ina man sa GAA may pundo ina, and then just the same amo man gihapon ng aton budget allocation para sa aton mga PDL. Actually we have 70 pesos per PDL per day ang aton subsistence allowance sa aton mga PDL. Sa aton niara kita nga designated nga food service supervisors nga sila ang may na Action Rex, may poder na abing let's say gusto pasakaan ang budget kung may senador da abi or kongresista nga maulikdan da sila nga mapasa sang house bill da abi nga makabulig sa ila or mismo from BJMP man nga national nga maka-request sa aton sining national government. Pero so far since 2017, 70 pesos lagi Action Rex ang gin-alokar para sa mga magdugangan galina. Tinano ba kaigo na iya ti anong ginahulat pa ni sang BJMP? May mga proposal ni sila sa national? So far, Action Rex, wala sang ideya si Sir Duhilio kung from national headquarters nila kung may ara man sa mga request kasi dito na kung mahalin ang request sa ila mo. So far, wala pa man. Pero sa sige may ara man na sila health service. Wala man ko no reported nga may malnourished nga PDL Iti wala man obra sa suluda mo. Nang may may mga himata, may dalaman. May dalaman. Di man lang kung adlaw bisitahan silang may bitbit man dabing matimo-timo sa mga preso da, pero sa isak simana guro mayo nagid magkantuan kay Isabla. Correct. Ambot lang kay di matatuka siling sulod gid Action Rex para tanaw na sitwasyon gid kag sang magrasyon to sila sa pagkaon, pero importante makakaon pa man sila. Grabe gani nga pagpaigo sang 70 pesos Action Rex, hindi mo ma-imagine kay miskan ikaw individual nga tao 70 pesos mo do isa lang man nakakananan nga ni kuwari kasi sa guwa. Gani man. No, mo na nang pinakanubo galing kay accept the reality nga pigado Pilipinas. Pero sige lang, Action Rex, latawad ta kay basi may mga update man ikan sa BJMP from Attorney Duhilio. Balita halin sa patrol, ang ka-action nyo, Action Ida Raboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa patrol. Live extension super fiber anay kita, no? May Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga Bisyo. Katulad ng balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa 4 ka mga CCTV gininstall sa Central Market para mamonitor ang nagahaboy sang basura. Ay, puwerte, no? Ti waygid kadudlaan maning iban, bisan may basurahan na pero ilamhit pa. Yari ang kaundan sang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa mabudlayan na ang mga individual nga maghaboy sang basura bisan diin lang sa bayan sang Central Market ini matapos nga may 4 na ka mga solar powered nga mga CCTV sa ang gin-install sang ITM CDC effective kahapon gid mga Action Rex kahapon sang hapon sang ginpahamtang dira sa 4 ka mga corners sang Bacolod Central Market. Sa pagpakigangot naton kay Sir Romel Palalon ang head sa Department of Public Services nga recently mo nagpadulong dira inspection si Bacolod Mayor Albi Benitez kag nakitaan nga mayara sang mga basura no dira sa area sang Central Market. Action Rex rason ngati ang local government unit nagpangabay Action Rex sa IPM CDC nga mo siya ang pribado nga kontraktor sa paghakot sang basura. Action Rex kag amo to no nagpangabay kag ginaprubahan man sang kontraktor hining request kag nag-install na officially kahapon 4 ka mga CCTV sa. So according kay Sir Palalon may mga report sila nga nabaton nga hindi may mga report na sila nga hindi taga merkado ang nagahaboy sa basura ay saman sa mga rason kung again install dira ang CCTV. So 40 umpisa taga din ang kahapon nagahaboy sang basura. Action Dale. amo man gani Action Rex ang ila nga ginabantayan kag strict man nga monitoring kag enforcement kay ti ang report ni Sir Palalon do tagagwa man kanu sang merkado masibla ginawigit lang ginabilin lang kun kagabihon dira sa bayan sang Central Market rason niti amo na makitaan sang publiko kung gabi may mga bilin-bilin pa na mga ipakaon sa iyang basura ya kung ginawigit sa kag ginabilin niya daw ho. Yes, Action Rex. Sa Action Rex, kahapon tigin-install so far wala pa sa may na monitor nga illegal nga naghaboy sa basura dira sa may Central Market. Pero tiyan mo ni tayo yun man ang ila sining monitoring since paagi sa internet ma-monitor nila ang sitwasyon no sa 4 dira ka mga corners sa Bacolod Central Market. Magluwas si Action Rex may mga late thrower man according kay Sir Palalon nga balang nakalabay na ang ITM CDC base man sa gintala na dira nga schedule sa paghakot sa basura pero amo pala na nga time nga naghaboy sang basura ang mga nagabaligya dira sa merkado. Pero way lang lamitan ay kung dintong designated nga butangan sa basura dito lang ibutang kasi kung ginataba na sa Ido Action Dale kag ginalapta lang bla. Namo lang concern pagit Action Rex ang mga stray dogs balang ati ti mangita gani pagkaon ang mga basurahan dira maglinap ta amo na nga ti kundi ang designated nga halabuyan sa basura dapat didto lang Action Rex para at least tinno bala ang merkado sang syudad sa Bacolod. So far sa 3 ka major public market sa syudad amo pa na ng Central Market ang ginpahamtangan kay ti lagawon pa nila ang epekto sa National Ranch ng ginintol nga CCTV kay pati di pa man lang makapangabay liwat para butangan man dito sa area sang Burgos Public Market sa Kalsabayan man sang Libertad Public Market. Action Rex in kaso din man nga may madakpan ang DPS Action Rex hatagan pa kuno warning ni Sir Palalon Action Rex kag kon sige-sige ang ang pag-violate or paglapas sang sining pulisa at iba sila napapanaugan sa mga nagakaigo nga penalidad. Ato pamatian ang DPS head si Ramel Palalon. Ang matabo sina may 4 da ka CCTV nga gin-install ang IPM as per request man ng city nga pabutangan para mabalaan tagid kung sino da ang gahaboy gid sa mga basura permi. Natinluan na dugay ara naman para makita ta. Kay may mga reports nga may mga iba, hindi lang sa market ang gahaboy kay do kalain do ang isa nga
Isang dumdum atong naglibot si Mayor Aldi nga may galapta nga basura, doon muna siyang way mabalaan kung sino to nang naglapta. So ang solusyon ginpabutangan CCTV through nag-donate sang IPM ang CCTV kaya gin-install sang city. At no expense gal sa city? Wala expense ang cities na. Oo. Bali sa Central Market pa lang ganay or other markets? As of now, Central Market pa lang na anay. Bali yun ang priority. Tanawon tanay kung ano ang may makita gid man tang mga gahaboy nga iban hindi taga market mabalaan ta din maybe maka-request taliwat nga sa IPM nga padugangan ang sa Burgos sa Libertad. Action Rex na batian Sir Ramel Palalo ng head sa Department of Public Services, no? So lang taon nato na ang ay sa kabulan nabi nga pagpatuman or after nga gin-install ining CCTV Action Rex tumalam ya gid man sa madapan na kag masampulan nga mapapanaugan sa nagakaigo nga penalidad. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, no? Standby kay madro kita, dugay-dugay. Dugay-dugay lang, mga kaaksyon, no? Dire kita na iho sa mga ginaproblema mo balang Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Para sa mga kaaksyon ta, atensyon, action hands, ready ka na da, madro na ta. O sige, dali lang mga kaaksyon.
Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ari na. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Ayos. Sige. Ari na. Wow. Do permi ni sa message gani sa program taniyo. Ay porti Taga Bacolod City. Siyempre taga Bacolod, no? Okay, ang atong sining winner sa sining adlaw sa atong sining dakop ka, daog ka rolita promo. Congratulations, no? Congrats taga Bacolod City. Siyempre taga Bacolod Congratulations taga Barangay Tangob. Oy, taga Barangay Tangob Taga Barangay Tangob gali ni. Ano nga purok ni? Ari siya ho. Purok 8, Barangay Tangob, Bacolod City. Congratulations, Evelyn May Dumago. Yehe! Amo ni nga ito sining winner para sa ato sining dakop ka, daog ka rolita promo. Evelyn May Dumago from Purok 8, Barangay Tangob, Bacolod City. Atagan ko ikaw sang tinion hasta 5 o'clock karon sa hapon or maybe buwasaga, no? Basibla kung way kada sa imo sining puluyan at until buwasaga pwede pa man, no? Pero dagon-dagon lang diya, Madam Evelyn May Dumago, ikaw ang mapalaron nga tagdaog, pero depende pa na kung anong dagon mo kay mapatiyog tarulita kung magkadto ka dire sa estasyon sa Aksyon Radyo Bacolod. Hamakin mo may cash prize na di, gift check, appliances, cellphone kag rice, no? Amo nang tirada da. Congratulations sa liwat kay Miss Evelyn May Dumago sa Procotso, Barangay Tangob, Bacolod City. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Ayos. Sige mga kaaksyon, pasakop lang dakop ka, daog ka rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ika second day today mga kaaksyon kay nag-start na ni kahapon ang ato sining pag-draw sang mga winners nato, no? Ayos, mahulat-hulat kami din ni Aksyon Hendrik kag ni Aksyon El Rio. Ariman distutot Jameso kay hindi ka pagakwaton kundi patiyogon ka sa rolita, no? Ayos. Sige katuan taning balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa area sang Kapitolyo. Ini may kang tanan sa siring pagpatawag sang press conference subong nga aga ni Valderrama sang Isarabla. Handa siya kuno mag-resign sa mga talatapan kon imando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex ang tinaga nga the last man standing. Amo ning pagkapig sudong ni sa Negrosanon nga pag-o nga siya board member representing planters kasi Aurelio Budi Valderrama Jr. sa katabo subong kontrobersiya issue sa sining sugar order number 4 nga pupunta din malasihan para nga magka-import ang Pilipinas ang 300,000 metric tons nga kalamay na subong aga personal nga balik diri sa surat sa Bacolod si Valderrama agud to nga ipabutiyag ang iya sining sentimiento ang iya sining bahin may kaantanan sa sining issue ni last man standing bangod kung basihan ta Aksyon Rex ang mga signatories o kung mga nagperma sa sining sugar order number 4 nagsumitter sa resignation kag pila na ganing nagsumiter sa resignation sa SRA?
Puntang ulagid ang Undersecretary sa Department of Agriculture, Leo Cadillo Sebastian. Amo ni sa ang nagperma on behalf ni Presidente Marcos. So siya na una nagsabi sa resignation, ginbaton mo sa galayon sa Malacanang ngayon sa resignation. Ikadua, si SRA board member nga nag-represent naman siyang sugar millers, Attorney Roland Beltran. No? Ang report na gumawa sa mga adlaw, accepted naman sa Malacanang. Kay may arana sang sabat, naging padala, may letter na, naging padala sa Executive Secretary Vic Rodriguez, address kay Beltran, na ginbato na ni Presidente Marcos ang isa nga resignation. Sa buong mga adlaw, sa bigabong manining balita, ay nagsabit ng galisang resignation letter ang SRA Administrator na gid nga si Engineer Hermenegildo si Rafika. May araman din sigida, may sabat man, no? May letter man naging padala si Executive Secretary Vic Rodriguez nga nagasiling kay si Rafika nga accepted man ang isa nga pag-resign. So, sa signatories, isa na lang ang madalang ni si Valderrama ang nabilin. Pero sa mga aga, ginsiling ni Action Rex na nagligad nga Lunes, may gin-sumiter man siya nga letter address kay Presidente Bongbong Marcos. Sang pinawangkot siya ano to nga letter to, resignation man, sila niya amon wala na nga duwa ni Presidente Bongbong Marcos. Sekreta, siya na lang nabilin nga SRA personnel na or official? Oo. Diri gani standing gid man tuod no? Diri gani gumawa, kung niya mga reaction Rex ang reaksyon sang public nga may arag hambal basi kibot sa ulihid la, no? Nga si kay ginatugyan ni Valderrama kay Presidente Marcos sa desisyon mo kung bala si Marcos luyag na mag-resign man si Valderrama kung hindi. Kasi Marcos na nag-appoint siya mo, no? May nag-suspect siya, may nag-duda, basi kibot sa ulihid lata nga maghambal si Marcos kumuhay na sang SRA Administrator. Basi sa ulihid lang magsaling si Marcos kay Valderrama, ikaw na pungko bilang SRA Administrator. Amo ginalaban kung siya na lang nabilin da, kag ginapuwen pa sa sang presidente da as board member tani. May posibilidad kay si Presidente Marcos subong grabe ng palibog na sinada mo problema niya. Palibugan niya pag in-action Rex sa pagit sang SRA Administrator. Inakod mayara sang pangalan naging rekomendar sa atong sri nga Presidente. Ang panindugan ni Valderrama siling niya atong sugar order nga ginpirmahan nila siya ning katapusan na nagpirma mo siya ning katapusan nga signatory ang balya based on facts and proper consultation no na ginakusar nila nga illegal kag may anomalya sa sugar order number 4 hambal ni Valderrama premature judgment kag unfounded allegation sa akon kag sa ibang pagsisiri nga mga nagpilerma. Ang panawagan man ni Valderrama ginawelcome niya ang himuon nga investigation sang Kongreso, be it sa bahin sang Kamara or sa bahin sang Senado. Basta ilang ya fair kag patas abit kag barasig nga resulta sa investigation para nga at least kabaluhan kung nanugid ang kamaturan suno sa iya. Yari si Aurelio o kung si Pudi Valderrama Jr. Yes, I've given my letter to the President. I wrote a letter last Monday. It was brought to the palace on Monday. I got a receipt that the President might have received it. And I am awaiting for his decision. That's the letter between me and the President. I am at the disposal of the President. And he decides, after explaining my side, if he looks at the letter, in the end I told him, I am at your disposal. If you think that I should resign, I will resign. As I said,
I did not want this position. His Excellency President Marcos was basically explaining what happened. And at the end of the letter, it says, I am at your disposal. If you feel that I need to resign, that I have lost your trust and confidence, you can just tell me anytime. Because it was the President himself who appointed me here. So I leave the decision to him. Draman gid na patag ni Valderrama nga sila nga una bes. Hindi man ni gani gusto sa iya si Vice Governor Ferrer, no? Do mo ni sa? Oo. Amo na ang nagligad to pala nga balita. Oo, gani. Pero sa bahay ni Vice Governor Ferrer, gante ko atapon nga maistorya man kutan ni sa Roman nga aga para kuhaan nga sa reaksyon. Hambal ni Ferrer, hindi talang ko na mag-react, no? Kasi ara na may investigation na pagkasibuhon ang ato sa Kongreso. Sining pagpatag ni Valderrama sila nga una bes, why ko naging gusto nga uyatan ining posisyon sa bayan sa Sugar Board. Ano tabo siya nga reaction Rex? Nga ara siya sa Metro Manila, tamo sang grupo, nabida ang Sugar Leaders, ang nag-endorse sa iya sining ngalan dito sa Papaw. Kung ay na sa naghangto sa gilayon, kaya sa ara sa Metro Manila, may endorsement na ngalan na dito sa Papaw. Amalya, mapuli ko na sa Bacolod, kay maistorya ako sa miyembro sa ako sa ring pamilya. Pagabot hindi ko sa Bacolod, ay ang ngalan niya sumunod na po sa endorsement na, no? Plus ang nag-endorse sa iya sa nga grupo, nag-ayo man kag daw nag-convincer sa iya nga patunon ang inigratan sa iya nga posisyon. Ang rason, kung ang ginbato din kag gin-appointment siya ni Presidente Bongbong Marcos. Duwangan pala ni Krono kay damo-damo gawas ang mga gagpalayag. Ini si Valderrama plus may ari niya sa Independent Council. Pala Independent Council nagid niya muna nag-assist sa iya kag naghatag man sang panugyan kung naroon dapat nga imuon kag kung paano masabat ni pananglit may ara sang formal na investigation nga pati kayunon. Ang ka-aksyon sa Kapitolyo, aksyon na malaterwaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hidovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Iban sini pa karunan talang ni ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. No? Sige, daligid lang Aksyon Jan Diaz, standbyan ay sa mga kaaksyon ta problema. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. Isa, update sining isa ka pulis balaho, miyembro sang Regional Mobile Force Battalion nga ginlutang dito sa Bayawan City, Negros Orientalo nga patay gidini kag minor de edad pilason man sa pagpanglutang sa among nga lugar. Kag duha ka mga lalaki nakuhaan sang 100,000 pesos nga balor sang shabu sa syudad sang Victorias. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Jan Diaz sa Nokpo. Aksyon Jan. Action Rex nagapatigayon sa ginatawag nga Intelligence Security Operation ang pila ka mga intel operatives sa Regional Mobile Force Battalion 7 sa idalom sang 705th Mobile Company nga nabase dira sa may Santa Catalina sa Banwa naman sa probinsya sa Negros Occidental
sang ginatiro sa duha ka mga wala pa makilala nga mga suspetsado ining motorsiklo nga ginasakyan kag ginaman action Rex ang duha ka mga pulis kag isa ka minor de edad. So nadiri sa report sang Negros Oriental Police Provincial Office kag ginpayag man ni Police Lieutenant Colonel Rolando Navisto ang spokesperson sang Norpo nga ining biktima nga natirohan kag nakaangkon sa pila sa ulo ang ginkilala kay Police Corporal Ray Ambo. Police Corporal Ray Ambo, legal ang edad, ini sa tumandok sang Banwasang Basay sa probinsya sa Negros Oriental. Doon ba ni Ambo, ni Lavisto Action Rex, ining si Ambo, yara ini na destino sa may intelligence operative operation sang 705th Mobile Company sang RMFB 7. Ining si Ambo upo didri Action Rex nga nagakandak sang intelligence security operation ang isa man ka pulis nga si Patrolman Roland Mar Abrasaldo and may angkas pag ini sila Action Rex nga isa ka minor de edad. Actually along the highway hindi man highway nga proper gate kumaga do may gina-operate sila Action Rex sang ginsugata ni sila sang duha ka mga lalaki nga nakasuksok sa bonnet, face mask kag armado. According to kay Lavisto, ang initial nga report kining duha ang nagapundo nagadaan sa kilid sandalan kag sa nakita nila nga naglabay ining motorsiklo nga ginasakyan ni Ambo Action Rex man ni Ambo didto kag ginpaarakan ini sila sang lotang. Hindi pa subong matumod kung pilagid ka mga pilas kag pila ka mga basiyo sang bala ang na-recover sa crime scene kaya ang dokumento wala pa ma-turn over to scene of the crime operative Consoko sa probinsya sa Negros Oriental. In confirmar diri ni Lavisto nga ining si Ambo upod kay Abrasaldo may ginamonitor ni sila Action Rex nga isa ka mga high value individual. According diri ganin sa ila most probably kuno do dako nga personality nga may mga warrant of arrest man sa nagkalain-lain nga kaso sa may probinsya sa Negros Oriental kay do amo nagitutukan nila ang area of coverage diri. Dugang pa diri sang tagpamabasang sa Norpo nga nakaligad nga si Mana may isa ka high value individual nga may kaso nga murder nga involvado sa pila ka mga kaso sa pagpamatay dahil sa may barangay Kalampukan sa sulad sang Bayawan nga naaresto ining si Ambo kag ang pila niya ka mga upod nga mga operative Action Rex. Nagapati diri ang Norpo nga mahimo may kang tanan sa trabaho bilang intelligence operative ining pagpatay diri kay Ambo kay sa pilasan maning minor de edad nga upod nila kun angkas nila sa may motorsiklo. Subong kung nakita mo kay ina may mga augmentation nga ginpadala dito sa Oriental kay sige lahat pursuit operation labi na Action Rex ang pag-identify o kung pagtumod sa mga suspect sa likod sining pagpatay sa Police Draman sa Resyurad sang Bayawan, Negros Oriental. Yari si Police Lieutenant Colonel Roland Lavisto ang spokesperson sang Norpo. Pag-abot sa atong police dito, pagdating sa pag-abot sa police nato dito, nag-respond kuha naman siya, hindi po siya. Na sila ang nagmotor. Okay. Sila ang nagmotor, so may kauban siyang minor. At the same time, may kauban po siya na police na si Juan, si Abrasaldo. Okay. Patrolman, Rolin Mar, Abrasaldo. Nagkanak na sila o kuwan ng mga sila ipangita bitaw sa nga naiwaran. Okay. Sa area. Okay. Mga pila ka days before, mga Dungla Street ba to? Na sinadapan na high value target. High value target. So, accomplishment nila. In connection sa mga incident dito sa barangay Kalamtukan. Sa Bayawan. So, karon di pa nato kasi dili ko pa sure kung riding in tandem ba nila nagkuhan sila kaya pag-report nila is ang unang report ni Abrasaldo pusil kinikauban niya kinibadi-badi niya napag-ride niya si Abrasaldo tapos sa kamay na sa duha ang kauban niya sa motor pusil sila and then naigo sa right shoulder. Action Rex sunod rin kay Lavisto, nagapati sila nga subong ang mga suspetsado sa likod sining nga krimen aral man dala sa area so ano man ang rason kung nga padahil man ang ilang investigasyon
may angot sini diri ginakondena diri sa Norpo ining pagpatay sa pulis nga sunod diri kay Lavisto nagahimo ginamang sa responsibilidad nga gilatag sa iyabi no sang mga otoridad. Sa ibang pang balita sa may syudad sang Victorias kagabi nagkandak sa isa ka bypass operation ang Station Drug Enforcement Unit ng Victoria City PNP kag nadakpan nilang duha diri ka mga lalaki sa seat level individual kay isa ka newly identified drug personality. Ini man nakadakpan mo sanday Joe Francis Ignacio 39 anyos, residente ni sa Rizal Street, Barangay 4, kag ini siya among mismong subject sining bypass operation. Nadakpan man ni si Joseph Gilviro, 36 ang edad, residente ni sa Barangay 3, sa Buman nga syudad Action Rex, kag among siyang ginakabig nga duly identified drug personality. So, dili kay Police Major Joy Eliaga, ang Deputy Chief of Police ng Victoria City PNP. Actually, ining si Ignacio, may kaso na ni siya before, nga pagbaligaman sa legal nga droga, kung paglapas sa lagi, nga nagadumili sa pagbaliga sa legal nga droga, kaya kay naservisyohan niya na ning iya nga sentensa, Action Rexa. Rasulto nga nakagawa ini sa Phase 1. Sa liwat naging monitor sa mga otoridad, na ibaluan niya ni liwat nag-engage sa pagbaliga sa legal nga droga, tuktob nga ti kagabi na dakpan din sa bypass operation. Nagkompiskal diri sa ato niya mga kapulisan sa bypass operation ang 22 sarang ka mga sachet sang ginasuspetsuan sa bugi na baluban pa nagabugat sang 15 gramos kag may ari ni estimated market value nga nagalambot naman sa 102,000 pesos. Ang 500 pesos nga bypass money kag ining mga drug paraphernalia Action Rex ang na-recover man sang mga otoridad. Yari si Police Major Joy Eliaga, ang Deputy Chief of Police ng Victoria's PNP. Ang kagabi, sir, ang City, nagtanda pa nga ito na yung patigayon na ito, mga bypass operation. Pagdayan sa ito ng mga suspect of Francis Ignacio Isotomer. Ang isama niya na upod sa bypass na ito, naman si Joseph Elguero Ilagarte. So, yung patigayon ng bypass dito sa Barangay 14, sir. Ang Victoria City, Barangay 14, Victoria City. Ano yung background sa mga subject, ma'am? So, ang background sa ato niya subject niya si Joe Francis Ignacio Isotomer. So, may previous man siya sir nga case. So, naka-avail siya. Na siya bigay sa amon ang muna yung case at drug. So, ilan siya tang hindi magalona. Si Police Major Joy Eliaga Xorex, ang Deputy Chief of Police ng Victoria's PNP. Karon na gina-update na naton si Brigadier General Inocencio Pasaporte kay kay na sa nga agam naguntad nga enkwentro sa mismo sa area Xorex ng Sitio Cambayran sa may Barangay Trinidad sa sunod sang Kiulngan mga more or less na pulo tanan ka mga rebelde nga kabahin sa Central Negros 2 ang nakaenkwentro sa 62nd Infantry Battalion nga nabase naman sa may Barangay Libas sa may Banwa sang Isabela. Kaya madiri ni Pasaporte si Rizal yung report grabato nga impormasyon nga ginpadangat sa aton nagkandak sila sa briefing subong hapon o kung subong aga kay kung nadumduman asod-asod na nga may enkwentro nga nagluntad diri sa may probinsya sa Negros Occidental kag Negros Oriental sa nakaligad nga mga sinimana. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon Janti. Aso na sabay na sa aksyon sa Lakrod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid, dagang salamat aksyon na John Diaz sa Nokpo. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta pag-relax na aksyon na din. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo
o kung pagpamuson. Ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na paghulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
Plus, jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ginadiri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:08 ng aton oras 1:08 na mga kaaksyon. Ay pertino do masanag na no, do may kasanag nga nagapadulong sa palabuton nga barangay election. Ayo, do laban-laban no. Kay may 12-2 nga voting mga kaaksyon nga ginpagwa ang House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Nag-aprobo sang postponement sang barangay kag iske election sa Disyembre 2022 to the first Monday of December 2023. Meaning, 1 year gid nga extension sang mga barangay officials ang ginbutuhan kag gin-approve ini sang Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Meaning, nga, kung basihan ta, kag ti daw laban-laban na gid man ma-extend ang term of office sang mga barangay officials on December 2023. Meaning sa dason patanga Disyembre, may election sa barangay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. At sa dyaning naghahana nga mapapili sa barangay election, yan po, white anais ba nga? 1 year man lang na, dasig man lang na mga kaaksyon. Ay, puwerte, no? Sige, katuan tanay balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtaran sa Police Station 2, may person of interest na kuno sa pagpangawat sa salakyan bla, sang isa ka miyembro sang pulis sa parking lot sang isa ka mall diri sa reclamation area sa SMC. Tinibla na tabo mo, yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa BCPO. Aksyon na rin. Action Rex, may person of interest ng kapulisan sa Police Station 2 sa nagawat sang issued firearm kag iban nga kagamitan ni Corporal Rani Suelan sa parking lot sang Ayala Capitol Mall sa tong Agosto 14. Pero kay Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Chief of Police ang Police Station 2, nakakuha sila Action Rex sang kopya sa mga CCTV footage sa parking lot sang mall subong man sa South Ceres Terminal kundi inakita ang mga IDs ni Suelan. Rason nga nakilala nila sospetsado samtang padayon ginakilala kung sinong nagserbe nga lookout. Dugang pa ni Pastrana, ang sospetsado ang may record naman nga kaso nga theft sa Police Station 1 sadto. Apang wala na preso bangod wala ginadayon nakilala galin eh. Nakilala sang Rex galing tapos gid ni siya.
galing kay ang kakatabo, bisan may kaso nga staff, tapos kung hambal ni Sir Pastrana, kung mabalik bala sa complainant ang mga kagamitan, wala na lang sila nagnapasakas ang kaso. Sige naging pangbilin to sa isa ka sa South Terminal tong mga iba niyang papilis to? Ate mo pa lang ibaloon, Action Rex, kahit dira lang sa nagsala, kaya ginbang Pero bigay niya pang mga ID. ang 20 mil kag ang 9mm pistol blang nga Glock to mo, daw mo ng Oo. firearms siya? Correct, issued firearms nga 9mm Action Rex, wala gidya kita Tas ang duha ka magazine, bali tatlo tanan kami na-insert nga magazine sa oo, kaga ang duha pagid ka extra ti mas amo tong pinaka-importante kay ti issued firearm to daan pero ti subong nga daw ginbalikan to nila Action Rex ang lugar kung di natabong pagpangawat ago di baloon kung may mga serbe bra nga saksi kag makakuha pa sang dugang nga ebidensya. Aring papatian naton ang tingog ni Lieutenant Junito Prastana. Oh yes ma'am, wala to na-recover pero may persons of interest nga ginapan kay na-trace sa ang mga CCTV footages tawag pa na subong ang lakadon pa naman subong adlaw follow up. May nakuha man ta nga CCTV dito mismo sa may sa may parking lot. Sa Ayala. Pila ni kabilog sir ang person of interest? Isa, duwa kay isa nga lockout pero ang isa ang ginatutukan ta. Sir, sa person of interest ni may mga previous record na ni sila da sa station? May record ni sa dira sa station 1. So, noted di sa nga theft. Amo na yung problema tang isa sa mga theft cases pala ma'am. Kay kung once nga ma-file ta ang kaso, pagkatapos hindi mag-appear ng complainant, mabalikan ilang item. So, wala nagapostong kaso, i-release na naman sa korte. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa BCPO. Aksyon Roger Gotib, standby sa siyudad San Cadiz. Ginmando man ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Department of Trade and Industry nga panubuon ang presyo sang abono. Ay, puwerte, no? Grabe ang presyo sang abono. Do hindi mo man kuan subong makontrol, no? Dawaya sang kontrol ang pagsinakaay sang presyo sang abono. Amakin mo sadto, ginabakal mo lang ng urea sa ambot kung tagpila to, tag 500 siguro. Ano pa ito nga to galing to? Galing kay amuning nga purti ka mahal nung 1846, 3,000 plus ang urea, sobra 1,000. Ay nano man nga mga presyo man. Gahamboy na sa 2,000, no? Tiyan mo nang mando ni Presidente Bongbong Marcos nga dapat panubuan gid ang presyo sang abono. Kag ginadress siya ini sa DTI nga problema mga kaakson kag sa mga manog himo sang fertilizers mga kaakson, no? Ginahimo na nakaroon sang gobyerno ang ining tikang mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang taring balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadi City anay kita mga kaakson. Ini may kang tanan sa sining ginaligar bala nga taga syudad San Cadiz nga nadakpan sa Toledo, Cebu nga narecoveran sang kapin 7.5 milyones nga balor sang sabon na kaagiman gali dakop sa drug operation sa syudad sang Sagay mga kaakson. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad San Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, ini gali ang isa ka ginaligar ka disnon nga nadakpan sa bypass operation dito sa may Toledo City sa probinsya ng Cebu. Hindi gid man siya taga Cadiz, Action Rex, kundi ngayon siya ang taga Barangay Janay, Ciudad ng Escalante. Kaging konfirmar man mismo siya nga pamilya, mismo siya sinimanghod nga si Randy Hermora. Kaya ang una nga report, ini nga gindakop sang nagigan nga adlaw sa bahin sang
barangay o kung sa sining sitio Dapdap sa barangay Das Toledo City nga si Rafi Chavez Hermona kag ginakabing top priority sang kapulisan dito sa may probinsya sang Cebu, 35 anyos ang edad. Nag-report din taga sitio Kotmot, barangay Mabini, syudad sang Cadiz. Kinkonfirmar sa iya sining utod nga ining persona si Rafi kag hindi Hermona kundi Hermora nga may kaso gid man siya gali Santos sa siyudad sa Sagay bago dinakpan na ini siya sa bypass operation apang nagkagwa siya pagi sa plea bargaining agreement kag naglakat sa Cebu and then nag-ubra bilang security guard. Nagduwa sila sa iya sining utod nga si Randy Hermora nga karon niya nagapabilin pa nga isa ka security guard. Sa sining ato na interview ginklaro man ni Randy kaya nagagwa ang iya sining pangalan nga siya ang gindakop dito sa siyudad sa Cebu kasunod sa iya, hindi siya kundi ang iya sini nga utod nga sadto alay may kaso na sa may siyudad sa Sagay kabahin sang droga nga iya sini nga ginatuwa na mo na ang kaso nga tagadilan nga sila po kung hindi sila pati nga mga mahimo ko. Magkuha man di ang isang nabigyo ko sa mga mga beauty nga ito. Karon pa sila ang magawatin nga hindi sila plano nga naman. Ito magulaman mo yan. Record yung maligyan may record na sa kanya. Wala sa kanya na gagawa ng doctor yung kung sa yung bargain. Tapos mag-anaman din tuwan mo ano to. Lipat na po sa ang pumatuloy dyan dahil pagkagawa niya sa tunari yung magbigayin sa siglo mo. Kawa mga payag sining utod kisuro sa iya nga mapdalay man sila ni Rafi nga iya sining manghod o kung iya sining magulang nga nag-ubra sa isa ka agency dito sa siyudad sa Cebu apang sa ulihi nag-awol ini kag wala na iya makakitanay sila sa sulod sa pinakatuig. Suno sa iya nga sa subong wala magaling siya magkanto dito sa presyuhan sa Toledo tungod kay hindi siya gusto nga masikon maulamid pa siya sa sining kaso. Dinaklaro ramang ni Randy Hermora nga ang iya sini iya nga utod wala na ini nagpauli diri sa siyudad sa Sagay kag hindi ini taga Cadiz. Si Randy Hermora naman ang ato na interview taga Cadiz siya kuno pero hindi man siya taga Cadiz gid kundi nga nakapangasawa siya dira sa may sitio Kutkot ni si Grace Minardo nga wala pa man gani sila makasal hasta subong bosilingon nga live-in partner niya lamang ini. Pero wala siya sa kilabtanan sa iya sining aktibidad sa iya sining utod ginadakpan sa more or less mga 7.5 million nga bili sang shabu. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa aton sining mga kaaksyon nga mahilig magkape ang live. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Nelson Patinio. Standby anay no. Gikan dara sa Calatrava. Ariyo gina-rekomenda sa inyo ang Life Extension na Vitamin D3 supplementation para sa tanan mga kaaksyon. No? Ini ang Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh. Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan. Ni aksyon Nelson Pinyo, ikatatlo nga target sang ginaligar liquidation squad sang mga rebuilding grupo nakaluwaso sa Barangay Marcelo, Banwa, sang Calatrava. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex sa ikatatlo nga ginasaka sa ginaligar amado nga mga lalaki ang nakaluwas matapos nga wala ininatabuan sa iya nga puluyan. Si Danny Brasuna, Aksyon Rex, ang ginsaka sa mga armado nga mga lalaki sang tinalikdan nga adlaw. Madumduman nga ginsaka ang puluyan ni Renato Stebelio sa nga sitio Webisan, Barangay Marcelo, sa mga armado nga lalaki kaya ginapatay malapit sa iya sini nga puluyan. Si Stebelio ang ikaduha nga ginapatay sa mga armado nauna diri ang ginapatay sang armado si Redwell Noblesa. Samtang ginpahayag ni Kagawad Richard Jotay sang Barangay Marcelo nga nahadlok na sila sa mga sunod-sunod nga pinatsanay sa ila sini nga lugar. Yaring kabahin sa pahayag ni Barangay Kagawad Richard Jotay sa interview sa Action Radio. Sa amon lang observation, sir, kapabilin din ang kwan, kapabilin wala sing attack na mga developments kay siyempre hindi mo na personal nga nag-awal sila naglabanay. Ang groups man na wala man na kilalante, di na nato naman pangita o lagit. Kapabilin din. Correct. Ang kabahin sa pahayag ni Kagawad Richard Jotay sa interview sa Action Radio. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Action New Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava. Isunod tag gilayon ang balita ni Aksyon na Vidya Pasible on standby siya sa Banwa sang Hinigaran. Ini may kang tanan sa top 3 drug personality nga nadakpan sa isa ka drug bypass operation. Kahapon pasakaan kaso subong adlaw. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex nakatalana ng pasakaan sang kaso sining nga adlaw Agosto 16, 2022 si Alfredo Maniega, 64 anyos, residente sa Zone 3, Barangay 2, Banwa sang Hinigaran. Angot ini sa paglapas sa Republic Act 9165, Section 5 ang pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang ginadumilian nga droga. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., hepe sang Hinigaran PNP, sa interview sang Action Radio Bacolod. Kung madumduman, Action Rex, si Maniega ang subject sang ginkasa nga drug bypass operation kahapon nga adlaw, Agosto 15, 2022, sang Hinigaran PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Leonel Adolacion, ang Deputy Chief for Operations sa istasyon sa may bahin sang Zone 3, Barangay 2, sa nasambit nga Banwa. Action Rex na recover sang mga otoridad gikan sa paginakop ni Maniega ang anom tanan ka mga sachet sa ginapatihan shabu. Lakip na diri ang buy-bust item, isa ka 500 pesos bilang buy-bust money, kag kwarta nga nagadanga sa 900 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon. Suno sa Hinigaran PNP ang cash nga na-recover gikan kay Maniega ang ginapatihan bilang proceeds gikan sa illegal nga droga. Nagabugat sa malapit tunga sa gramo ang nakuha ang illegal nga droga gikan sa kontrol ni Maniega kag ini ang nagabalor 1,700 pesos. Ginagkabig bilang top 3 drug listed personality si Maniega sang Hinigaran PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat ginaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa area sang Banwa sang Hinigra, no? Sa mga kaksyon ta, constipation ang problema ninyo. Balukang constipation ang isang iloy-iloy mo sang tanan nga mga diseases, mga kaksyon, no? Para sa kasayuran sang tanan, parang tibisan paano mahatagan solusyon ang problema ninyo, no? About sa constipation. Arayo gintingob nga nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality products ang Do Kiko Alternative and Health Food Center. Evergreen Herbal Capsule, no? Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Tumarlang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas, mga kakson. Para sa dugang sining kasayuran, sarang lang mag-text or magtawag kay Doc Chris Pinico sa cell number 0910-1264595. Mabakal ninyo ini ang Evergreen Herbal Capsule sa syudad sang La Carlota, sa Marabella, Ricarce and March Pharmacy sa syudad sang La Carlota. Raman sa Valladolid sa Glems Pharmacy kag Mami Joy Pharmacy. Sa Murcia, aradra sa Rebs Drugstore, Murcia Negros Occidental, no? Evergreen Herbal Capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kakson. Matagtanan ang pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Para sa matilong nga dugo, TTX 500. Aksyon Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anyone. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataan
mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
karon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, baab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlaw. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Pasensya gina, way ta malabutan pa buwasan ta na lang ini mga kaaksyon, no? Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon and Defensor. Si Aksyon will masugaton may mga importanteng bagay nga gina-follow up lang angot sa patigayonon nga activities sang Aksyon Radio Bacolod. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Happy paniaga sa way pa magkapaniaga. Sa nakapaniaga na kag nakabalik na sa trabaho. Sige, good luck mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig.